Kapuso mga minimum wage earners sa Western Visayas may dugang nga 30 pesos sa daily wage umpisa subong nga adlaw. Mga employer nga hindi magtuman sa ginaprobahan nga saka sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board sarang pasakaan sang kaso. 30 pesos nga saka sa sweldo kulang gihapon suno sa pila ka mamumugon bangod sa pagmahal sang presyo sang balaklon. Si Tesor Dales nakatuto. Mas inspirado nga magtrabaho si Micaela subong adlaw sang nahibaluan nga mag-epekto na ang 30 pesos nga saka sa daily wage sa mga pareho niya nga yara sa agriculture sector. Ginhawa lang man si Kuno paigo-igo sang sweldo bilang sales clerk ganina ko na nga bulig ang 30 pesos nga dugang. Dako naman sa mga braklon bala sa bungwam, super kataas naman. So, dako naman ang may sang 30 pesos bisan pa paano kaysa asamon bilang 15 days lang man ang hulat mo. Okay man. Base sa Wage Order number RB 627 sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board 6 nga dapat sa October 16, 2023, halin sa 450 pesos, magasaka sa 480 pesos ang minimum wage sa non-agriculture, industrial, commercial businesses nga may masobra na pulo ka mga empleyado. Samtang halin naman sa 420 pesos, magasaka naman sa 450 pesos ang minimum wage sa may manubo na pulo ka mga empleyado. Agon mamonitor ang compliance sa mga employer, magalibot ang labor inspectors. Dapat ay sundin nila yan at of course premature pa natin sabihin kung may violation o hindi kasi first day of implementation pa lang. So siguro after 1 month ay titingnan natin, we will be sending labor inspectors. Pananglitan may magreklamo pakigagutan sa dole ang employer kagiga-check ang record sini. Kung mapamatudan nga may kapaltahan, sarang ini nga pasakaan sang kaso. Monetary claims, no, non-payment of wages o underpayment of wages. Pag mayroong complaint kasi, the labor inspectors will inspect the records of the employer at makikita doon na lahat ng violations. Kung may pila nga kontento na sa 30 pesos, may iba naman nilabinang may dako nga pamilya nga nagahirit nga dugangan bangod nagamahal na kuno mga balaklon. Pinabudget ko siya sa balon sa bata mo tapos ang bakal sudan siya ka mahal lagi sa mong sudan. Oo, mahal lagi tapos ang panakot ka mahal man. Tige na budget lang pa makaigo sa amon nga pa. Ang trabaho nga abi sa giban para lang sa kalalakinan, gintiyagaan na lang ni Jeneline bangod sa kapigado kuno sa pangabuhi. Ang kung magsakati, okay pagid eh. Okay, pagit. At least, no, miskan paano, makabulig-bulig man Japon. Magluwas na ng agricultural sector, magasaka man ang bulunan nga sweldo sa mga kasambahay halin sa 4,500 pesos nga mangin 5,000 pesos. Upod kay Cirilo Renduque, Tesor Dales. 1 Western Visayas.